dekada 80 tubtub 90 sang nangin kabahin sang pang-adlaw-adlaw nga hilikoton sa mga Ilonggo, pinaagi sa FM radio si Maria Ramelia Viva Vasquez, mas kilala bilang Sexy Babes. Ang trademark nga kadlaw sini ang nahamutan sang listeners nga nangin maukod sa pagsunod sa iya programa. Ang iya natural nga talento bilang DJ ang nagdalaman sang madamo nga oportunidad. Kag apisar madugay na nga nabuslan sa mga DJ nga ulihing tubo ang iya pulongkuan, ang iya ngalan ang padayon man nga ginakalangkagan. Paano nagsugod bilang DJ si Sexy Babes? Kamusta na bala siya? Sa mga kapuso, tanga pastime ang pagpamati sa FM radio ilabi na sa dekada 80 kag 90. Sigurado nga kilala nyo gid ang aton nga bisita. Isa sa mga nangintuman ka popular nga disc jockey sadto nga tiod, si Ramelia Viva Vasquez nga mas kilala bilang Sexy Babes. Good morning, Miss Babes, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Kate. Kumusta ka na? And kumusta? Good morning sa mga kapuso natin nga nag-tanaw ga-watch sa subong nga aga. I'm fine, Miss Babes. Thank you. This morning, balikantang imo nangin career ang pagka-DJ bala. Hando mo gid man halinsang bata ka pa? I remember sa high school pa lang ako. May ara kami sa English subject namon nga we recorded our voice. Ang mga classmates ko sa among nga speech subject actually. Tapos ang balsa nga ako nga teacher, nag-komentar siya, Babes, your voice is so cool. And then, doon na-inspire ako. And I used to listen to music. I would memorize all the songs that they played. And then, naging handom ko na when I reached fourth year high school, handom ko na nga mangin DJ. So I took up mass communications sa college. Nga Sexy Babes ang imo napili nga ngalan sa ere. Natingalaman ko gani, kaya hindi ako sexy actually. Alright, it was actually the general manager, the executive vice president of Manila Broadcasting Company who named me that. Hindi lang Sexy Babes Lovely and Sexy Babes. Ano ang genre sa music ang gusto mo gid nga patukaron? Kasi may ara na nga sarili nga programming, of course, ang station, but mabakal gid sang una, syempre, ang ballad, love songs, and FRC, that's folk, rock, and country music sang una mo, kinaya ang mauso sang una. But I handled all genres actually. Even yung mga old songs, I handled Sunday at the Memories, where I played old songs, music of the 50s and 60s and 70s, old songs. And I got a recognition, a reward for that, the KBP Golden Dove Award. And in the span of my many years, decades of spending time, my career in radio, I would say that being recognized as one of the top outstanding women in media in 2018, I consider as the highlight of my career in radio. Paano mo naman yung pasanyog ang imo nga career as a DJ? I started as a trainee DJ, and then I became a librarian. Hindi ako yan nagsugod sa istasyon nga ako subong, no? Nagsugod lang ako sa pagiging trainee, and then I receive a salary of, would you believe, 200 pesos a month. Gustong-gusto ko gidya nga mangin DJ. And that time, it was a man's job. In radio, kuwani siya mga lalaki gidya ang ginabaton per me. I was lucky enough that I was taken in. I was equipped with my knowledge in music, my vast knowledge in music. And of course, my ability to speak, ang maghambal English. So, ang tingog pagid, I thought so. Yeah. Sa subong, Miss Babes, anong imo ginasakuan? Sa ano ka naga-concentrate sa imo nga time subong? I am still very much involved in radio. I am currently the station manager of DYMB, now known as Love Radio. In fact, I have been a station manager since 1994. Dugay na gali, no? Yeah, but it's
different now because I am still very much involved in radio. I haven't left radio, Kate, after all these years. Sa mga nagahanduman nga mangin pareho sa imo, mangin isa ka DJ, ano ang mensahe nga gusto mo ipalabot sa ila? Kate, what advice should I give our Kapuso audience? Siguro I would like to inspire them lang na, you know, if you're a college graduate, kay nabudlayan ka magpangita sang obra, just keep on trying. Kay may makita ka gid sang obra nga nagakarapat dapat para sa imo. Kung may ara na nga an ordinary job nga available, take it and then aspire to do more in life. As I often say, you love what you do and it will love you back. Okay? So love what you do and do what you love. Para sa akon nga DJ, permi ko ginahambal nga I get paid for something that I love doing. So love your job and it will love you back. That's it. Miss Babes, madamo gid nga salamat sa time nga ginhatag mo sa amon. Sa liwat, maayong aga. Yeah, thank you very much, Kate, and madamo man nga salamat sa inyo nga paghatag sang time nga ma-interview ako. Thank you. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.